nagpatigayon sang labing unang weekly meeting ang Iloilo City Crisis Management Council. Agud nga mapabakod pa ang preparasyon sang syudad sa nagapadayon nga mga pagpanghangkat sa energy kag resources. Sa interview sang Bomba Radio kay Engineer Niel Ravena, ang head sang City General Services Office kag Energy Efficiency and Conservation Officer sa nasambit nga committee, iyagin pahayag nga ilagin diskusyonan ang pagkinot sang tubig, amuman sang enerhiya kagatong, agud maging makinot ang paggamit sang enerhiya. Ginainganyo Manila ang publiko nga magkinot sa paggamit sang enerhiya sa mga panimalay, pagi sa pagpahibalo sa publiko sa nagakadapat nga obrahon. Ang energy team sang syudad nagapanawagan man nga hagan-haganon sa paggamit ang mga appliances, ilabi na ang mga climate control devices nga nagakonsumo sang dako nga kuryente. Samtang ginapasigura naman ni Mayor Raisa Treñas sa mga padayon nga ukon ni Mayor Raisa Treñas nga padayon nga ginatutukan sang lokal nga panguluhan ini nga sitwasyon agud masiguro ang kahandaan sang syudad. Dugang pa ni Engineer Ravena, ang syudad ban sang Iloilo ang isa sa nagapanguna nga nagpatuman sa nasambit nga komitiba. Nagpanawagan sila sang kooperasyon kag pagbinuligay sang publiko agud mas maging epektibo ang pagpatigayon sa nasambit nga mga inisyatibo. Yes, no. I would like to assure, no, kag si Mayor nag-assure gid nga she's on top of this situation, and the reason why, no, nga temprano una kami guro sa kanan nga city, no, in establishing sang crisis management team, no, kag naging nag-coordinate na kita kadayon, no, sa aton national government agencies so that mas makakuha kita sang mga real-time nga mga monitoring data. Would like to appeal, no, sa aton mga fellow Ilonggos nga dapat collective effort and collective ang aton response sa kini nga crisis, no, kay fuel tanan kita nagagamit, no, daily use, tubig, kuryente, no, kani makabuligay kita, no. It's not the city government alone should solve this problem, but it's a collective effort, no, on the part of our constituents kag sa atong city government.